Sa banwa sang Dumangas, ilegal nga pagpangkuha sang stalactite sa mga kuweba ginareklamo. Opisyal sang barangay nagpahayag nga hugot ang ila pagbantay. Apang ginbilin nga agi sa mga ginpangkuha makit-an pa sa sulod sang kuweba. Nakatutok John Sala exclusive. Isa sa mga mayor nga ginakuhaan sang income sa mga taga-barangay Sulangan Banwas ang Dumangas ang quarrying sa mga limestone sa barangay. Madamo sa mga quarrying sites diri sa barangay apang may mga permit kag hugot nga ginatutukan sa Municipal Environment and Natural Resources. Apang sa mga litrato ginpadala sa One Western Visayas. Sa baylo nga white rocks, ginpahayag nga stalactites ang ilegal nga ginamina sa mga kuweba. Ang ining mga kuweba sa barangay ang ginakabig tourist attraction. Sa panaysayon sa mga katigulangan nga nagapuyo malapit sa kuweba, madamo sa mga taong nagagwa sulod sa 3 ka kuweba sa barangay Sulangan. Mga bata man nga mga estudyante da. Apang sa pagsulod sa news team sa kuweba, talulupang doon nga may mga agi sang ginpangkuha nga stalactites. Makita pa ang mga puno sang stalactites sa ginpang-utod, kag iban amat-amat nga nagalain ang kolor. Ini ang pila ka mga patimaan sa nagakatabo nga pag-abuso sa dunang manggad. Alin sa una sinsang bata pa kita, ay isa ina ka sang una nga ginadayan-dayanan naton. Ilabi pa ini kon mag-abot bala ang Simana Santa. So, wala man kami sinabatian nga reklamo no, parte sinada. Nagalinap taman ang plastik ang iban nga basura sa sulod sang kuweba. Santo sa Section 7 sa Republic Act 9072 o National Caves and Cave Resources Management and Protection Act. Ginadumilian ang pagkuha, pagkolekta, pagproseso, paggamit kag pagbaligya sang bisan ano nga cave resources. Ang ini nga ginireklamo ang ginatutukan man sang opisyal sang barangay. Apang talulupang doon na ang pagpabaya sa sitwasyon sang kuweba. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. One Western Visayas.